Sa distrito Sangharo, lalaki ginbuno patay, samtang suspek sa pagbuno patay sa lalaki sa Santa Barbara nadakpan na. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala na nagtuyo pa nga magpalagyo pa si Romel Madirable, 40 anyos, ang barangay Mandog Maasin sang gintakop sang kapulisan. Si Madirable ang suspek sa pagbuno patay sa panadero nga si Jan Lanyada sa Santa Barbara kahapon. May concerned citizen nga nagkanto di sa police station, driver of tricycle. Nag-inform nga nakita niya yung suspect nato na si Romel. Sa impormasyon sa kapulisan, ginpasakaan na sadto sang kaso nga murder si Madirable apang na-settle ini. Samtang sa barangay San Roque Haro, inaway sa ilim na ng rason sa pagbuno patay kay Fidel Castro, 64 anyos. Namikon mo ko doon lang, nung nulusod, namikon mo ko doon. Base sa investigasyon, nagakatulog ang biktima sang ginbuno sa suspek apang depensa ni kanugoran. Balunon sa Palawan. Oh. Preso karon sa Haro Police ang suspek kag magapangatubang sang kaso nga murder. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.